para sa safe kag maayong environment para sa tanan. Ang testing ginhimo sa gwa sang among mall. Ginhimo sang management sang SM ang tikangagod sabat sa mga impormasyon nga nagalapda online nga mayara sa nagpositibo sa ilang mga empleyado. Sunod sa management, ang SM City Bacolod wala sa may nabaton nga report halin sa DOH ukon sa dinman nga local government units angot sa positibo nga kaso sa COVID-19 nga imbolbado ang empleyado sang mall. Nagpangabay ang management nga hindi dali-dali magpati sang impormasyon nga wala pa sang beripikado nga detalye agud malikawan nga makatugas sang kakulba sa publiko. Ginapahanda na sa Philippine Coast Guard sa probinsya sa Negros Occidental ang ilahanay sa typhoon season. Sunod kay PCG Negros Commander Johnson Benjamin, nakabaton ini sang mandog ikan sa National Headquarters nga mangin aktibo sa panahon sa tig-ululan. Dugang pa ni Benjamin iya nagin mando sa Taranga Coast Guard Commanders sa syudad sang Bacolod kag probinsya nga mangin mag-monitor kag usisaon ang tanan nga mga life-saving apparatus sang tagsa ka mga barko kalakip na ang ilang mga solas equipments agud masiguro nga handa sa rainy season trips. Ginmandoan man ni Benjamin nga magpatigan sang vessel enforcement inspection para mangin proactive ang mga barko kag handa sa tanan nga tinion. Ginkonformar naman ni PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin nga wala nalakip sa biyahe nga Bacolod padulong sa Iloilo kag vice versa. Sa buwas nga adlaw Hunyo 16 ang Ocean Jet 9 kag 12. Sunod kay Benjamin nakabaton ang ahensya sang sulat gikan sa tagdumalahan sang Ocean Jet nga ginpaidalom sa dry dock ang duha ka mga fast craft sa siyudad sa Cebu. Duha pa ni Benjamin, tubtub karon ginahulat pa ang komunikasyon gikan sa duha ka mga fast craft. Matapos gikasugtan sa ila pagsinapol sa tuong Hunyo 8 nga magapadala sa sulat ang mga shipping company sa ila ahensya antes formal nga makabiyahe sa Hunyo 16. Ginklaro man ni Benjamin nga sa Hunyo 15 ang katapusan nga adlaw sa Modified General Community Quarantine apang ang mga authorized outside residents kag locally stranded passengers lamang ang ginapahanugutan. Nagapadayon ang disinfection sa Bacolod nga ginahimo sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpanguna ni Joe Marie Vargas. Sa interview sa Istorya Special, ginpahayag ni Vargas nga padayon ang ila disinfection sa mga lugar kag pasilidad sa Bacolod bilang kabakin sa pagpakig-away batok sa COVID-19. Sila man ang naga-disinfect sa mga bagaki sa Bacolod non OFW nga nagabalik sa syudad. Sunod kay Vargas, ang disinfection team ang ginalakipan sa 30 ka mga personnel. Sunod pa kay Vargas bilang kabakin sa ila precautionary measure, ang tanan niya nga tinawo ang wala na nagapauli sa ila puloy-an sa baylo sa command center na lang nagatulog agud maproteksyonan man ang ila pamilya. Kada by this time, the other last month pa tayo, nagatinlo lang sila sa aton mga kanal, mga sapat na ito, in preparation for the incoming rainy season. But since nag-pandemic kita, ang ilan sila, imbes nyo sila manog tinlo sing kalog, sa bungwa nila, di tinlo na kagaw naman. So, ang contact namon sa reason to one big spraying system para sa pandemic no, sa COVID. Kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Secretary Joe Marie Vargas. Sa ibang panaton nga mga balita lokal, dakop naman sa bypass operation ang isa ka lalaki sa Sianda Malisbog, Barangay Hawayan, siyudad sa Silay. Sa din ang suspitsado, ginkilala kay Marvin Santillan, 38 anyos, ka nagapuyo sa amuman nga lugar. Nakumpiskar kay Santillan ang napulo ka gramo sa ginapatian shabu nga nagabalor sang 150,000 pesos. 4,000 pesos nga bypass money kag drug paraphernalias. Ang suspitsado nga item, siya na sa puda ako niya sa karon sa Silay PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa dugang nga balita lokal, nagkadakpan sa bypass operation kag nakuhaan pa sa Karmas Luthang ang duha ka lalaki sa Purok Progreso, Barangay Tapi, siyudad sang Kabankalan. Ang mga suspetsado ang ginkilala nga Sanday Roy Cabison, 36 anyos, kag Romel Cabison, 22 anyos, tanan nagapuyo sa among lugar. Si Romel ginakabig nga newly identified personality sa pagbaligya sang ginapatihan shabu. Nakumpiskar sa duha ang balor 80,000 pesos ang ginasuspetsohan shabu, 1,992 pesos nga bypass money, mga drug paraphernalia, isa ka improvised 12-gauge shotgun, lakip na ang magazine kag isa ka 357 caliber pistol, lakip na ang 5 ka mga bala nga wala pa nakalupok. Sanday Roy kag Romel ang yara sa Kabankalan PNP kag ang mga items
para sa nagakaigo nga disposisyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon naton subong sa nga new normal, ang paghalong sa aton ikaing lawas ang aton gid nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon, hand washing, kag aton nga good personal hygiene ang importante gid sa sini nga panahon. So ari mga ka-aksyon, may rekomendar gid ko sa inyo ang natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal. So chemical free ini mga ka-aksyon kag very mild gid sa aton nga panit. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede mausar as shampoo para dira sa imo kaspa, sa may mga punggod, may mga body odor kag iban pa nga skin diseases, garantisado gid nga gamiton ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen mga ka-aksyon, bisan sadto pa man ginagamit na sa aton mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. So ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, mabakal ini sa wakong stores kag sincere drugstores kag available man sa mga drugstores malapit sa inyo lugar. Kag sa aton nga ining panahon sa tig-ululan man bala kinanglan likaw man kita sa mga respiratory diseases pareho sang ubo, sipon, trangkaso, nga mo man ang mga sintomas ng COVID-19 basi madudahan ka pa may COVID ka. Likawan ta ini nga klase sa mga balatian. Kag para dira ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ginarekomendar naton sa inyo. Puno ini manggaranon sang vitamin C nagapabakon sa aton immune system suno sa pagtuon sang sa Kentucky University immune booster ini ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Kag manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative ang gingamit kag puro kag pure mangosteen ini ang himo. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, kabalo bala kamo, nakabato na niya international awards dito sa Estados Unidos. Gina-export na ini dito sa Estados Unidos. May B-complex pa ini, ang B1 para sa aton nga nerve o reflexes, ang B6 para sa aton pabakod baga, likaw kita sa ubo, ka ang B12 para sa maayong absorption sa sustansya sa mga pagkaon nga aton nga ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ka na, kag pure kung Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, puno sang vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Mga naggalabat tayo kung fatality rate sa COVID-19 sa Pilipinas, nagnubo ini sunod sa DOH. Samtang hagna nga makabulig sa edukasyon kag negosyo, ginatalakay na karon sa Kamara. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintang. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa ba lang sa sini nga panahon man, importante kayo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Detalye na sang mga balita nasyonal. Nagnubo ang fatality rate sa COVID-19 sa Pilipinas sa bulan sang Hunyo. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagnubo sang 4.24% ang case fatality rate sa pungsod tubtob Hunyo 13. Mas manubo ini kumpara sa na-record nga 5.52% nga case fatality sa tung bulan sang Mayo. Suno pa kay Vergere, mas manubo sa gihapon ini sa bugos nga kalibutan nga mayara sang 6%. Sa katapusan nga datos sang DOH tubtob Hunyo 14, nagdangat na sa 25,930 ang mga nabiktima sa COVID-19 sa pungsod. Nadugangan sang 539 ang panibagong nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Rason nga yara na sa 25,930 ang kabilugan nga kaso. Sa ginpagwa nga record sa Department of Health, ang 539 ginabugusan sang 366 ka mga fresh cases, kag 173 ang late cases. Ang DOH naka-record man sang 248 ka recoveries, rason nga naglabot na sa 5,954 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas. Mayara sang 14 nga nadugang sa napatay, rason nga yara na sa 1,088 ang death toll sang COVID-19. Ginatalakay sa karon sa ang Better Normal Bill sa Kamara de Representantes nga napaabot makabulig sa mga eskwelahan kag mga negosyo agud pa dayon nga maka-operate sa pagkatapos sang COVID-19 senaryo paagi sa pagpaayos sang information and technology system kag internet connectivity. Ini ang ginpahayag ni anak Kalusugan Party List Representative Mike Devansor, isa sa mga authors ng House Bill 6864 o kanang Better Normal for the Workplace, Communities and Public Spaces Act of 2020 nga inaprubahan na sa Kamara sa ikadua pagbasa. Suno kay Devansor, magluwas sa mando ngay practice ang minimum health standards kaangay sa pagsuksok sang face mask kag sundo ng social distancing. Tuyo man sang tikang nga manduan ang Department of Information and Communications Technology nga pamakuro ng ICT system sa pungsod.
Duha pa ni Defansora kung ma-improve na ang ICT systems, ang internet connectivity ang mas maging available sa publiko sa rin ng mga small and medium-sized enterprises ang makapost ng ilang mga items nga ang publiko hindi na kailangan nga magadto pa sa gwa agon magbakal sang basic necessities. Mas sobra sa 600 ka mga repatriates ang nagnegatibo sa COVID-19 kag ginpapuli na sa ila pulian 3 kadlaw matapos ang ila pag-abot. Sunod sa Base Conversion and Development Authority kung BCDA ang nag-abot sa Hunyo 12 nga 347 ka seafarers halin sa Barbados kag 307 land-based workers halin sa Dubai ang ginpaydalom sa swab test pag-abot nila sa Clark International Airport. Duha ang nagpositibo sa COVID-19 kag gin-isolate sa quarantine facility. Ang mga repatriates negatibo sa COVID-19 ang ginatagan na sa health certificate sa Bureau of Quarantine. Nakapauli na sa Pilipinas ang masobra 1 ka Pinoy halin sa Laos. Suno sa Department of Foreign Affairs, karamaan sa 125 ka Pinoy nga nakapauli ang nagatrabaho sa isa ka hydropower project company sa mga pungsod. Apektado ang mga empleyado tungod sa COVID-19 pandemic nga nakaapekto sa ekonomiya sa Laos. Ginpahayag sa ahensya nga inyong pinakaunang repatriation flight halin sa Laos, umpisa nga nagka-outbreak sa COVID-19. Magluwas dirigin sugalaw man sang DFA ang 265 ka Pinoy seafarers ang Viking Cruises halin sa Norway. Ginpanugutan na sa Department of Tourism ang pagbukas ng hotel, restaurant sa mga lugar na ginpaydalom sa General Community Quarantine. Ang pagyara lamang sa 30% ang capacity para sa dine-in customers umpisa Hunyo 15. Sunod sa DOT ang partial dine-in operations, ginapanugutan apang dapat ang mga establishmento kinahanglan nga sundo ng istrikto nga safety measures kag health protocols. Maga-inspection man ang Tourism Department agud i-monitor nga nagasunod ang mga establishmento sa guidelines. Ginpakabalaot naman ni House Deputy Speaker kag Basilan Representative Mujib Hatams ang ginhimo nga warrantless arrest sa duha ka mga Muslim traders sa Manila nga ginakusahan nga mga drug suspects. Sanday sa Aududin Alawiya kag Abdullah Maute ang ginaresto kag in-search ang ilabalay sa piyak nga wala sang court order sa Hunyo 12 sang gipatayon sang Manila Police District. Sunod kay hataman, wala pa ginpirmahan nga layi ang anti-terrorism bill apang mayara na sang kaso sa pagpang-abuso sa mga pulis sa mga Muslim. Una dalagi naligaring sulod sang anti-illegal drugs agent, ang balay sang duha nga wala man nagpakilala kag wala sang may ginpresentar nga search warrant. Ginpahayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga ang pungsod kinahanglan nga magbantay batok sa terorismo kag anuman nga plano sa pagpalapnag sang terorismo. Sa Facebook post ginpahayag ni Cayetano nga ang terorismo madugay na nga issue sa bugos nga kalibutan kag ang kamatuoran nga hindi lamang ang gobyerno ang nag-adapt kundi pati man ang mga terorista. Ginihemplo ni Cayetano nga sa tion nga mayara sang bag-o nga layi, bag-o nga hinganiban kag epektibo nga estratehiya batok sa terorismo, ang mga terorista nagasunod man kag mas nagaisog sa ila pagtinguha nga magpalapnag sang kinagamo kag magpatay sang tawo. Sa nabaluan ginaulat na lamang apirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang anti-terrorism bill nga tuyo matap na ang terorismo sa Pilipinas. Masobra 8 bilyones pesos sa illegal drugs, akong balor sa illegal drugs ang nakumpiskar sang kapulisan sa sunod-sunod ng operasyon sa sulod sa Siyam Kadlaw. Gindayaw ni PNP Chief General Archie Gamboa si PNP Drug Enforcement Group kag Police Regional ang mga Police Regional Offices sa among mga accomplishment. Suno kay Gamboa, 8.4 bilyones pesos ang nakumpiskar sa kapulisan ng illegal drugs sa Siyam Kadlaw ng mga drug operations. Suno pa kay Gamboa, pamatuod lamang ang PNP wala nag-untad sa paglagas sa mga kriminal kag sa mga ang sindikato nga among sa likod sang dalagko nga nakumpiskar nga illegal drugs. Sa Hunyo 12, National Capital Region Police Office nakakumpiskar sang 18.25 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa syudad sang Caloocan, Navotas kag Marikina. Ang PRO 13 nakakumpiskar naman sang 300,000 pesos nga balor sa illegal drugs sa syudad sang Butuan.
Patay ang duha ka pulis samtang pilason ang duha ka iban pa matapos ginluthang sang wala pa makilalaan nga armado nga lalaki sa Sulu. Ginkilala ni Major Gemar de los Santos, ang information officer sang Bangsamoro Police, ang mga nagkalamatay nga Sanday Patrolman Arjun Putalan kag Police Corporal Mudar Salamat. Pilason ang duha pa nila kakaupod nga Sanday Police Executive Master Sergeant Hamid Saribon kag Police Senior Master Sergeant Harold Nieva. Sunod kay De Los Santos, ginpaulan ang luthang sa mga sospetsado ang parang municipal police sa barangay Poblasyon. Naglawig sang 30 minutos ang baylohanay sang lupok tubtob sa napatayang duha ka polis kag duha ang napilasan. Gilayon nga nagpalagyo ang mga sospek kag nagpatigay na sa investigasyon ng kapulisan angot sa insidente. Aksyon na Philippine Standard Time, las 6:32. Inyong mamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.